Sa number 2, Kabankalan City Mayor Benji Miranda ang mag-endorse sa sangguniang panlungsod sa recommendation sa pagpaidalom sa syudad sa State of Calamity, bangud, sang RSSI. Ginahatagan man nila sa konsiderasyon mga nagkalamatay nga baboy. Nagtambong si Mayor Miranda sa RSSI Forum nga ginsakdag sa United Sugar Producers Federation o kun UNIFED upod ang Sugar Regulatory Administration sa Nature's Village sa Talisay. Sa June 26 nga reports ng SRA sa Negros Island Region, may 76,609 hectares sa katubuhan ang apektado sa RSSI. Sunod kay Miranda, ang Kabankalan may 17,595 ka hektarya sa katubuhan, 6,686 hectares diri ang ginreport apektado sa peste nga RSSI. 3,066 hectares diri ang validated. Sunod sa alkalde, salig sa records, qualified na ang syudad mapaidalom sa state of calamity. Gani siya ang mag-endorse ni sa SP. May mga 200 ka mangunguma ang nagtambong sa mga forum sa UNIFED. Sunod kay Manuel Lamata, ang presidente sa UNIFED, ang pagpangatake sa RSSI, isa katuman ka seryoso nga bagay kagang island-wide nga problema sarang makapatay sa industriya sang kalamay, labi na nga ang Negros nagaproduce sa masobra sa 60% sang kalamay sa pungsod. Nagapanawagan siya sa mga sugarcane farmers nga magbuligay. Sa pihak nga bahin, may mga nagkalamatay man nga baboy sa Kabankalan bangod sa masakit. Hindi pa mapatod kung balak kaso ini sang African swine fever, pero ang sitwasyon na ginahatagan man ni Miranda sang konsiderasyon sa mga deklarasyon sa State of Calamity. Na nga, kay more than 3,000 hectares na ang affected. So, masigi pa na. So, na-discuss na namo na together sa akong city administrator and city agriculturist nga pwede makakuha na kami sa executive endorsement sa sanggunian to declare state of calamity ang city of Kabankalan and of course to give support kung hindi man cash assistance maybe kung paano nga malabutan sila, mas prihan man ang ilang para ma-prevent ang pagdamo o kung makuha natin ng RSSI nga issue subong kag duwa nga atong problema subong ang RSSI kag nga aton hindi pa kung ASF na nagakalapatay mga baboy. So duwa gid ang atong ginatutukan. Subong happy ko nga naka-attend ako sining RSSI forum upod ang aton nga SRA, Sir Paul Ascona, and of course sa UNIFED, Sir Manuel Lamata. Kung sa diin subong ko na balaan, subong ko na mas naintindihan.